Oras, Action Radio Philippines Standard Time, alas 5:02 na sang aga. Good morning, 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 good morning. Welcome na sa ato kapagpalayag subong aga. Johnny Tango rides again. Makaupod si Action Red Salgado. Humalin alas 5 sang aga, tubtob alas 6. Isa ka oras ka programa. Nga magpabukaw sa inyo, magahatag sa enerhiya, kag magahatag yuhum sa tagsa-tagsa. O gani sa mga tao na nakabiyara sa kalantuan subong aga, magapanindahan, magasimba, bugtaw na kamo dira pa ng balde, habon kamo kag maligo. Dapat mga kaaksyon i-prove tagidya that the Filipino time is always on time. Ano abi kati do na andan tabla kong kaisa, no? Nga ang alas 7 sang aga, alas 10 para sa ato, no? Ina ba lang makita ay kamo dira sa mga barkada mo, kaya may ara kamo sa paghahibuon nga importante. Ang call time alas 8 tapos abtan mga quarter to 10. Pamilyar kamo sina? Well, mga kaaksyon, amo kadasig sa adlaw, no? Doon sa San Ola to nagsugod ang bulan sa Oktubre. Well, subong yara na kita sa ika-25 nga adlaw sa Oktubre. So, amo na siya masiling naton nga 1, 2, 3, 4. Amo na siyang ika-4 nga Domingo sang bulan sang Oktubre. Then, correct me if I'm wrong, subong pag-ahiwaton ang ginatawag naton nga supposed to be tani Mascara Festival diri sa Bacolod. Galing kiti mga kaaksyon because of the COVID-19 pandemic. Suspendido or kansilado ang pag-celebrate diri sa Mascara Festival sa Bacolod. Okay lang mga kaaksyon, ano? At least kita safe. Kag hindi magalapta ang virus diri sa Bacolod. Kaya man mga kaaksyon, ang ginatawag naton nga mass testing or mass gathering, di ba? Amo na siya ang pinakadasig nga pamaagi para maglapta ang virus or ang COVID-19 ining mass gathering. So, okay lang mga kaaksyon na at least hindi kita ay mabutang sa ginatawag naton nga peligro. Alright? So, galing sa liwata sa aton dira mga market vendors, sa mga tao dira ka nagapangapi sa mga oras gani. Good morning! Good morning! Ning, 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 ning! Buka namin sa mga yuhom dira sa mga tao. Subok, ano? Galing kita hambal nila, ang tao kuno naganami ang iya nga yuhom. Naganami kuno ang iya modo kung makakaon kuno siyang baboy. Arin na naman kita. Basta gani kung Domingo, baboy is present. Basta gani kung Domingo, talaba or sisi are present. No? Talaba kag sisi. But anyway mga kaaksyon, as we talk about the date today, subong adlaw, October 25, tuig 2020, ano? Bukadasig niya siyang adlaw. Tutuod man. Ari mga kaaksyon, sa itong October 25, tuig 2004, ginanunsyo sang presidente sang Cuba na si Fidel Castro nga ang tanan nga transaksyon gamit ang American dollar ang igaban. Do kasakit man mga kaaksyon, ano? Sa inyo madumduman, si Fidel Castro, amo na ginatawag nila nga daw Robin Hood bala dito ya sa Cuba. And also, if you can remember, ang Cuba, sa itong mga, I guess, mga 1700s, sa pakadto 1800s, ining pungsod Cuba, ang napaidalom sa Espanya, dapos mula sa Pilipinas. Kita yung sakop rin sa mga Spaniards, no? Sa mga Kastila. Amo man ini ang natabo iya dito sa Cuba sang una. Pero galing ito yung mga kaksyon, sang naglapot na sa punto nga interesado ining Estados Unidos sa Pilipinas, kumbaga pa dugin package, ano? Tigin bakal sang Espanya ining organ bakal sang Estados Unidos ining Pilipinas halin sa Espanya. Historyana ito sila. Dira mga kaaksyon nakapackage ang Cuba. Do kasakit ba, no?
Kumbaga pa daw buy one, free one. Doon ka mo na balang storya sang una, ano? Kahit itungon mga kaaksyon nga ang Pilipinas, amo na siya ginatawag nila sang una nga pinakanami gidya nga lugar. Kag syempre Maynila ginatawag nila nga Pearl of the Orient. Nami gidya kag kadamo-damo sang resources diri sa Pilipinas. Magluwas mi sa mga katumbal nga ginapangita nila, no? Kahit ang katumbal mga kaaksyon, amo na ginagamit nilang bilang pang-preserve sa mga pagkaon para magdugay bala, magluwas sa asin nga ginagamit. Galing kiti kung mag-travel ka from this island kag pakadto to sa isa ka isla, ang inyo pagkaon do binuro, Kit isang wala pa sa refrigerator no? Ti puro tanang binuro sudaan ti laban-laban sa ila ti sakit sa kidney perme, no? So anyway mga kaaksyon na muna, pagbuya sang Espanya sa Pilipinas, ginbuyan Manila automatic ang Cuba kag ini na paidalo man sa Estados Unidos. Pero balikan ta si Fidel Castro, ha? Ang anunsyo nga US currency notes ang hindi na pagbatunon bilang bayad sa Cuba. Kag ini ang nangin madako nga epekto sa mga negosyo dito sa Cuba. So kung tulukon mo dira sa inyong mapa mga kaaksyon, ang Cuba halos do pila lang gid na guro ka milya ang travel. Kati kung magpasaka ka sa ibabaw nga parte sang Cuba, ikaw makalabot dira sa Miami, Florida. Ti ang Miami, Florida, amo na siya ang anay team ni LeBron James. Dira halin si Dwayne Wade kag syempre si Chris Bosh, no, NBA storyanta. Pero inaya parte sang Estados Unidos. Inang Miami, Florida. Ti kung magpanaog ka dira, ti makakadto ka sa pungsod sang Cuba. So amo na mga kaaksyon, hambal ni Fidel Castro. Sumugod nga adlaw, igaban ang dolyares diri sa aton nga pungsod, tunto na sila. Isog-isog ka Fidel Castro, no? Basi magsilain ka mo ini si Fidel, Fidel Ramos, hindi Ini nga si Fidel Castro, ang anay presidente sang Cuba. May mga taga-Cuba nga masabi nga naga-shopping gamit ang dolyar. Labi na gid ang mga turista kag iban pa nga ara sa isla nga nagabayad gamit ang dolyares nga cash. Pero ang bank transfer ang magapadayon nga legal. Ti ang paggamit niya sang cash okay lang pero ang pagbayad niya sa mga dolyares hindi pwede. Do ka mudlay, no? Pasahan ka dolyares dito. Pagkatapos agin pasa si mga dolyares, hindi uman sa gyapon magamit, no? Do kasakit bala. Pero inaya, epektibo lamang sa Cuba sadtong 2004. So sa sining nga panahon, si Castro ang 78 anyos pa lamang. May ara sang armas kag naka-uniforme sang nagwa ini sa telebisyon para ipamalo sa Cuba sa pagbag-o sa ilang nasyon. Ini 5 kaadlaw matapos ang iya pagkatumba nga nagresulta sa pagkabali sang iya nga tuhod kag iya nga butkon. Masiguro diri guro gin pautwas, no, ang iya kainit sa salog bala. Nadanlog sa mo, kinatumba siya. Nagkalabali to ang iya nga butkon pati ang iya nga tuhod. Siling niya, botonto man nga salog man basi halin sa Amerika. Ari mo ay. Sa sining nga panahon mga kaaksyon, ang presidente sang Estados Unidos, amo si George W. Bush. Tiperte man ni siya. Masiling naton nga siya man ang nagpasimuno to, di ba? Sa pag-atake dito sa Iraq. At tigit paratangan niya or may ara nagwa to nga balita. Parti bala ka Saddam Hussein, no? Nga kuno damo sa mga armas to. Pero galing sa ginkadto to ang Iraq. Wala man to gali mga pusel sa Saddam Hussein, no? Pero galing kita mga kaaksyon, let us read and go deeper on what is inside of the history. Ang natabo bala sa Iraq, no? Galing kita, depende naman sa inyo kung isa ti mahambal ang mga tao nga amo na ti patihan tabladayo, no? So anyway, amo nang history mga kaaksyon nga natabo sa tuanay. So anyway,
Ginabasol niya ang desisyon sa administrasyon ni George W. Bush sa pagbutang sang limitasyon sa mga dollar remittances sa mga tao nga naara sa Estados Unidos nga nagaubra o naganegosyo nga nagahatag sang dolyare sa ilang mga pamilya nga nagaistar sa Cuba kag ang tikang nga nahibal-an ni Castro nga ginabalabagan sang administrasyon ni W. Bush o ni George W. Bush ang international banks nga maghatag sang US dollar sa Cuba. Sa rasuman mga kaaksyon ti kay ang Cuba ang ila sinayang currency peso manino ti kita diri peso ban po galing kiti lain man to ilaya. So tawag na sa ila Cuban peso. Amo na ini ang ilang nga peso sa Cuba hindi magamit sa international trade. Halimbawa ang ilang nga pungsod magabakal sang bag-o nga mga gamit dito sa Europa. Paano sila magbakal kay ang ila mismo nga peso sa Cuba wala gina-acknowledge sang international bank. Kumbaga pang ila kwarta nagalibot lang gid mga kaaksyon sila sa ila mismo nga pungsod. Tibutang tabalumpat naman sila sa piya ka nasyon. Dito silang bakal. Ti pagbakal to batudon bisang isa ka nasyon ang problema naman sila mga kaaksyon. Kung ila naman ini pagagamiton sa piyak ka nasyon kumbaga pa do connecting bala mabakal tong Cuba sa isa ka nasyon tapos ang nasyon naging baklan sa Cuba babakal man to sa piyak ka nasyon gamit ming ila currency hindi magamit si perde ka da so amo na tabo sang una mga kaaksyon. So si Fidel partagaan ka mo sang iyang personal background si Fidel Alejandro Castro Ruz ang ginbunag sa August 13 tuig 1926. Siya ang nagdumala sa Cuba humalin pa 1959. Kung sa diin ginpangunahan niya ang kilusan sa July 26 kag ginpahalin niya ang rehimeng Fulgencio Batista. Kaginbago ang Cuba ang una nga estadong komunista sa kanlurang hemisperyo. So tanan nga mga lider sa bilog nga kalibutan ari pagid ang makibot kamo mga kaaksyon sa bilog nga lider sa bilog nga kalibutan si Fidel Castro ang pinakamaswerte nga aman be esep bakit ari mga kaaksyon kung nga aging tawag sa pinakaswerte nga lider sa bilog nga kalibutan kay mana masobra ka 600 assassination attempts ang nalampasan ni Castro minsan abala masobra ka 600 assassination attempts may mga pagtiro may tao dira madalagan bunon sa may habuyan granada dira ang iyang programa nakasurvive si gihapon buhi gihapon si Fidel Castro amo ni siya ang ginatawag naton nga pinakamaswerte nga leader sa bilog nga kalibutan. May ara man gani nga mismo sa iya nga kampo gintilawan siya nga bunoon survive gyapon dala lang niya ospital ti bulong gamay-gamay lang nga tahi buhi gyapon si Castro. Amo na ginahambal nila kuno I'm not saying this but the other people nga kuno kapag kuno masamang damo matagal mamatay di man Hindi na siya malaing ka tao mga kaaksyon kay man sa pagsugod sa iya nga pagserbisyo sa Cuba bilang presidente ginbag-o niya ang sistema sa panggobyerno. Nahimo ang libre nga edukasyon ginpanubo ang bayad sa mga ospital amo ni kun nga naglawig ini siya humalin 1959 hasta mga kaaksyon nga hasta nga napatay siya bilang presidente sa Cuba. Grabe ni pagpalangga sa mga tao sa iya, ginarespeto siya. Makon mo na kumbaga pa Ginoo na ni pagkabig sa iya. Tungod man sa ginahimo niya sa iya mismo nga pumuluyo. Nagaobra siya sa mga katuntuhan sa ibanto nga pungsod. Pero ina iya pagakwaon niya kag dalon iya para sa iya nga pumuluyo, amo ni siya kapalangga sa Cuba. Amo ni kun nga masobra sa 600 assassination attempts, buhi pa na siya. Pero pagkapatay niya mga kaaksyon nagpangasubo gid ang bilog pumuluyo sa Cuba.
So, siya ang napatay sa November 25, 2016 sa edad na 90 anyos. So, amo na mga kaksyon, ang aton nga history subong nga aga way back October 25, tuig 2004, ginanunsyo ni Fidel Castro sa Cuba nga igaban ang paggamit sa nga dolyares or US dollars sa Cuba. So, ano man dira ang pagabaklon mo, hindi na ina pagabatudon sa mga establishments. Well, sa mga tao dira wala pa nakabugtaw ha. Pag may ara sa importante nga pagkakadtuan, o bugtaw na kabodradak pa ng balde habon kabok ag baligo. I-prove tagid pirmi mga kaksyon that the Filipino time is always on time. Kay basi bala, pasalig bala, tapos hangin na naman. Well, sa hindi madugay mga kaksyon, just to add, mag-aanunsyo kita sang aton nga winner para sa aton nga sapa. Amo na tawag naton nga sulit ang premyo sa Aksyon Radio Bacolod. Kasimple as ang promo naton subong nga aga. Pamangkuton talang kamo sino bala ang nagapungko sa sininga programa. Johnny Tango Rides Again. Uy. Or ano bala ang titulo sa ato nga programa? Uy, apos. Do ginahungitan ka na. Kanami, no? So, gani mga kaksyon, kung kamo dira iya, may maglagaw dira sa inyo nga balay, bawa, nung kaging paliso, ha? Dapat ya, Aksyon Radio Bacolod, humalin Lunes sa Tubtob Domingo. Sa atong palandaan yung kalinyada nga una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. So sa liwat, standby ka mo dira makakaksyon because sa hindi madugay, iga-announce na nato ang aton nahauna subong nga winner subong nga adlaw October 25, tuig 2020. Kag sa aton man pagbalik mga kaaksyon, ari tagaan ta kamo ha, medyo do icing lang anay. Dito sa Espanya, tungod kay Perti Casilusa ang iya nga nobya, dutayan lang mautod ang chicken hotdog sang iya nga nobyo. My God! Ari na! Tungod bala sa mga Facebook ni, tapos sila bala mga comment na, makita ka mo sa nobya niyo. Bao, Diyos mio! Gambal sila. Basta gani kuno mapuno na bawa, dapat na kuno nga kalison tuod na. Tamaan ka chick boy sang iya nga nobyo. Dutayan ng mautod ang chicken hotdog sang iya nga nobya. Anyway, magabalik kita matapos ang pila ka mga commercials. Anyway, good morning sa aton nga mga listeners diri sa atong programa nga Johnny Tango Rides Again with Aksyon Red Salgado. Okay, magatabyaw kita sa mga aga ha. Sa aton nga mga listeners nga komento diri sa atong nga Facebook Live. Uy, do not forget gali like and share ang aton nga Facebook Live. Johnny Tango Rides Again every Sunday ini siya with Aksyon Red Salgado. Okay, so magauna kita diri tamyaw sa mga nagkomento. Hi sa kay Antoinette Piliado. Good morning sa kay Dodoy Arlie Piliado, kag kay Melcho, kag Aplaha Sansawi sa La Carlota from Canada. Pero may ginagapamati iya si Antoinette, no? Thank you so much, Antoinette, from Canada. Baw, basta Canada gani dollars ni. Kag basta kuno Canada, do namit gid ako ng tsokolate, no? Joke lang. Basi miyara na, no? So, anyway, good morning sa kay Rena na Panguyayong. Oh, good morning. Gapamati man subong nga aga, ha? Hi, kay Trexie Eboseo, Eileen Antonio Soles. Good morning, Alex Fuentes. Good morning sa imo, Action Red. Good morning man sa imo. Have a blessed Sunday sa imo, sir. Be safe, ha? Amuman sa imo nga pamilya, Alex. Hi sa kay Cory Vidal ha. Good morning watching from Kuwait. Alex Fuentes. Alright. Good morning sa kay Nonoy Elmer. Good morning Action Red watching from Alabang, Muntinlupa. Uy, medyo layo-layo niya ha. Tapos ang kanta ni Andrew Ino, Alabang Girls. Anyway, good morning sa liwata, Nonoy Elmer. Manjo Arnejo. Good morning Action Red.
Monitor lang kami diri sa may Hisusa Heights Subdivision, Barangay Estefania. Bawa, isa lang kami ni Kabarangay. Thank you so much sa pagpabati. Manjo Arnejo. Also, good morning sa kay Jocelyn Kalamaan. Good morning, Action Red. Okay. Alex Fuentes, nag-greet na natin ini. Good morning man, watching from Imos, Cavite. Martin Aliling. Uy, thank you. Didane Jonah. Ginsira niya man ang Cuba, wala gid ginpasudlan sang turista. Yes. Isa man ina sa parte gina sa aton to nga history. Okay? So good morning man sa kay Trixie Ibuseo. Janet Tango Rides again. Thank you Trixie. Nonalyn Valles, Ramilo Drive, Barangay Tangub, 50 years old. A birthday niya. Okay. So anyway, ang aton gali karon nga pamangkot nga dapat ya pagasabton, mabunot-bunot kita diri ha sa aton diri mahiwagang aquarium guro ni no or bolang kristal. So pag may nabunot kita dira, iga-announce naton ang iya nga name den tawgan naton siya kag pamangkoton. Okay? So amo na ha ang aton nga mechanics subong sa pagbunot sa aton nga winner para sa aton nga SAP sa ARB o sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod. Okay. Good morning sa kay Vanessa Mayo all the way from Minnesota, USA. Trixie Eboseo. Hi man sa kay Mario Lunes. Good morning to Johnny, thank you. Hi lang sa family Lunez sa La Castillana. Tagmurante diri sa Hinigaran. Thank you sa pagpabati Arvin Alejandro Evangelista. Good morning Action Red, watching from EB Magalona. Aldrin Diamante. Good morning mandira sa imo. Ian Calamba, watching from Singapore. Good morning sa kay Tats Dipolog. Morning Alston. Okay, ginatamyaw ko gali ang akong pamilya sa Barangay Robles, La Castillana, Flores family. Ilabi na gid sa akon parents, neneng kag Flores sa akon utod kag bata kag mga hinablos. Good morning kag madamo ka salamat. Tats Dipolog. Ram Impalmado Turiza, o kilala ko gid niya. Good morning. Pa-shout out lang sa Padalondon Bacolod. Oh, sa mga staff dira. Thank you so much Ram. Isa man sa ginatawag naton nga isa sa mga fans ng Golden State Warriors. Nagsailo ko sa Lakers ha. Congrats Ram. Rads Jomoles. Good morning Action Red. Gapamatik kami diri sa Barangay 12. Kaon kami di tinapay. Thank you. Vanessa Bayo. Greet Sir Red sa akon nga hinablos. Chenay. Happy birthday. Dira sa Barangay Tangub. Thank you from love you Chen from Vanessa. Heaven, good morning sa pagpamati. Thank you sa pagpamati adlaw-adlaw ha. Good morning dira sa imong pamilya. Tats Dipolog, nag-greet na naton. Alex Montesa, good morning. And also good morning sa kay Efren Banaglorioso. Correct no? Efren Banaglorioso, watching from Barangay Granada. Pumuluyo sa Barangay Granada, mayong aga dira sa inyo kag pumuluyo sa Barangay Estefania. Hi sa kay Philip Isulat. Thank you sa pagpabati. Alex Montesa for the first time in forever. Oh, doon nagahugot-hugot ha. Ano naman? First time mo nga nag-comment, doon first time ka nagka-love life. Oh. Good morning sa liwat kay Alex Montesa kag Ram Turiza. Lipat bahay nako. Lakers ka na. Basi nagmayamit ka, wala man. Si ano yung mga ka-aksyon? Kung kamodera, may mga greetings, kag may mga jokes kamodera, i-PM nyo lang ang Action Radio Bacolod. Kag syempre, kung may mga greetings kamodera, i-comment so diriya sa aton nga Facebook Live. Johnny Tango Rides again with Action Red Salgado. So magabalik kita ha sa Hindi Mandugay. Thank you! Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan,
hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners. Oras, Action Radio, Philippines Standard Time, alas 5:29 na sang aga. Bugtaw na kamudradak pa ng baldi hapon, kabo, kag maligo. Kung may ara kamudra sa pagkakatuan nga importante ha, magapanindahan, kag maga-exercise. Bugtaw na kamudra aga ha. Kaya basi nagstoryahanay kamudra sa mga barkada mo. Nga mag-jogging-jogging ka mo, mag-biking-biking ka mo, tino na ni oras oh. Sano kaya mabike? Alas 12 isang udto? Nami man na, no? Nagatagi-ting init pagbalik mo sa balay nyo, ate, piyo, gid. Dot sampurado ng panit mo, ano? Dogin na pabati-batian ko nga kun nga kolor na, no man? Amo giniguro basta turko-turkoon ka, no? Why, kaso nga ito, maimportante nga hambal nila, hining. Mahay! Anyway, subog aga, makaupod naton ang masiling naton nga the best reporter diri sa Bacolod, ang kalok-alike ni Dingdong Dantes. We have Action Brian Morden. Action Brian, good morning. Wala pa nakasulod sa Action Brian. So ano ay mga ka-aksyon tungod pinaagi ini sa iya mahibalaan ta ang sitwasyon diri sa Bacolod kag bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Brian, morning. Wala sige hapon. So ano yung mga ka-aksyon kung kabudra miyara sa mga jokes, i-PM nyo lang ang aton diri nga page sa Facebook, pagitaon nyo Action Radio Bacolod. So right now we have Action Brian Morden. Action Brian, good morning liwat. Good morning, Action Red. Kag sa aton sining nga mga nga tagpalamati. Kasi siya sa tingog ta. Okay lang na. Abi ko gana daw si Kwan, daw si Pabarote bala pag intro pala. Daw may pagka Arnel Pineda man bala. Oh, grabe do Kung tingog sa Kwan, sa white na kwa baldi ka mo pagbaligo bla. Abawa. Mo gina. Pero may Action Brian, naglibot-libot ka kagayina sa aga? Do ka okay man? Yes, Action Red. Daw to tawhay, palibot ta. Domingo gabi.
Pero ikumpara mo sa nagliligad to nga daw ato naka-ECQ, naka-MECQ bala. Yes. Subong ya may mga salakyan na nga nagaginawa kag nagabiyahe aga pa. Tapos pangakato na action red aga pa nga nagapangumpra o sa mga merkado. Ang iban nakapormada so masimba ini action red. Yes. Kasi may ara na gid man sang misa mo ang mga simbahan subong. Yes. Bisan nga nagapabilin gyapon sa pila lang ka porsyento ang ginapanugutan. Pero ang tao nagatinguha gid nga maka misa or makasimba. Yes. Sa adlaw sang Domingo action red, no? Ang ato sa nga merkado masigla sila inablan nga daw malipayon kiti bukas. Nagbakal gid temprano pa. So amura medyo damo-damo sumong ang ginawa sa adlaw sa Domingo action red, no? Kagdo mo na ni guro, action Bray. Do mo na ni sa ikaduha nga Domingo nga bukas na inong tatlo ka major public market sa Bacolod. Ikaduha na ni siya nga pasunod na. Ang naglingkod to medyo jutay pa guro ang iba ro sa inform abi or informan galing way lang parte ng bakal kay manukas merkado. Ganit man. Oo. Kag isa pa action Bray do kuha naman ng malipayo naman ang aton nga mga market vendors because tapos ta ang ilang surveillance test. Pero may nabatian ko action Bray no. Ngati tapos na to mga market vendors bati ko lang niya do ang masunod ko ng mga drivers naman. Kag sigurado na action red kina interview na sa action radio. Kay titiad ang dasot driver. Tapos ang mga windows magyapon pero sa mga satellite lang sa guwa-guwa. Mga bihers man sa mga barangay na bla. Mga social workers sa dira or serving nga mga frontliner man. Tigini nga motorcycle lang for delivery instruction for red target man na sila. I-swab test man action red. Amo nang next. Bati ko damo kuno nga hindi magid guro sila nga pertigid ka damo but there are some drivers man kuno nga do hindi kuno konforme sa surveillance test. Ate sigurado ang damo magpabor. Gani. Kaya actually ang ibokada sini sa di ba pag-implementar sang surveillance test sa mga market vendors may ara man sang do hindi pabor di ba? Gali kiti paglabot sa adlaw to sang surveillance test sa may ara na ginpagwa ba lang kung hindi ka mo makapa-surveillance test, wala ka mo sang do permit ticket para makabaligya dira sa merkado. Ate, pakuha ka na lang kay para makabaligya ka. Ko na pugusay. Pero galing kiti do, uda malang itong ibukada, pagkauli ito, nagpabor na malang sila kiti for their own good man kag pa, syempre para sa safety ba sa mga manugbakal dira or sa mga suki nila kada Domingo or everyday gid gani. Pero way lang pugusay iban hindi kita sunreda. Gani man. Kung wala permit ticket dik baligya, ari mo gaday. Di mano kada karon. Na. Gina-expectar ko kanila dason nga mga binulan. Kita swab test man ang mga manugbakal kun way ka sang ginauyatan nga naka-swab test kay di ka kasulod sa merkado. Nan. Guro ba sa maglinupok kay magranada manghinamos na action red. do ka sadya mo na no. Pero galing kiti guro part man sa do another bracket naman sang mass testing ano. Gin patuman to sang Bacolod bla before ato sa may Bacolod Bay Center kag sa iban pang mga lugar dira sa kada barangay no. Yes, part man gito da kinatingwaan man nila. Pero mo na ang reklamo sa publiko yan normal gina action red, no? Gid mapaiway pero iban nga reklamo liiti kuan man mo liitin mo kag ibang reklamo ga matuod man sa kun anong una nila mo. So sa system niya ida. Galing kiti, hindi mo gid madula sa papinsaro ni sa mga tao action Bray no. Ay di ko iya magpa-swab test may PhilHealth ko na daan ya. Mga komento nga mo na bla nadlok sila. Alam gurong PhilHealth ang una guro corruption gurong sa utok nila da. Ati ba si amo manano?
Para mo na sa kabalo ka subong mga tao, puti na ka mga maalam. Ay, parang nyo na istoryahan subong niya sa kona, istoryahan sa kapihan. Mga pinang labay-labay lang ang mga istorya. Subong puro na kwan po. Puro na tanan mga COVID-19 action red. Ultimo pinikap driver, nga way nagasapak sa mga subong niya, nagatupiko na sila sina. Kag nag-aalam sila sa conversation lang nga balos-balos blahaw. Tapos ang iba ni Action Bright, sobra pa kay Kwan mo, kay Nostradamus, lagi na predict ng matabo sa tuig mo. Predict niya. Oo. Basta iban to. Next year na iban tayo lang, mga Enero. Hindi ka sa business permit, hindi ka kapasab test. Kailangan ko naman nila sa negosyo mo, kundi ipasab test ka na lang. Nan. Correct. Dahil lang magmarkal ng tao sa kadlaw sa sobra kaspekto blaw, amo na lain. Amo na lang problema, dapilakad daw. Oh, pero pasalamat kita sa Bacolod, ano naman nagtahaw-tahaw na gina children. Kaya COVID-19 daw, ano taga na ikabati sa mga lulu-lockdown nga daw sinahalang yung espiritu sa mga tao. So, panalangin daw, ginaanad na lang ang kaugalingon bla. Sila, COVID. So na, pag isa ka bilog sa isang barangay, matyagan mo, bilog nga barangay, do hindi magluluwa mo, piktado, ged. Kung tupad balay mo, may COVID okay lang, may kaso. Doon na. Sa una, doon ka big deal gidya, no? Biskan pa doon naka-close contact, subong doon ka ordinaryo na lang sa COVID-19 sa paminsaron sa mga tao, eh. Muna nga mali lang, bisan wala vaccine, mabot ang adlaw nga daw normal na lang ni siya nga trangkaso ang action red. Yes. Ang problema na ni siya kaya panglaton, sabi mo. Gani. Lumala ni siya nga panglaton, na daw ay problema ni si COVID-19. Kaya nga panglaton daw. Yes, kag isa pa action bride ka lapad siniya sang iya nga scope, bumakon mo na iya. Nagbisikleta ka, tumba ka, nagdapat imo nga bibig to sa may dalan. To may COVID-19 ka dayon? Amo na ni. Amo na subong daw ang tao do na educate na bala. Oo. Tindo sombra na ning ilaw bra niya. Diba no? Yes. May tatlo na imo na tumba sa bike, tumba sa motor, nabunan. Tapos nagdapat ang bibig to sa may salog to. May COVID. Ay, COVID na. Tapos, nagkuha ka to sa lansones to sa babaw to, nagsaka kas kahoy, naulog kami, COVID-19. Tamo na nga ang tao subong, daw hindi mo na sila masugiran pa. Mo sinabla nga information. Galing kahit may nakakatabo man to action red mo nga daw kay imposible gid la. Yes, sir. Yara gid man to. Mga bang iban hindi nga paglawog-lawogan ng COVID-19 kay ka delikado sini. Galing ara sa ebidensya kun kaisa, bisan gani ang gobernador sang Cebu gani si Gwen Garcia to nagpagwa gid sini nga information mo. Na tumba lang sa motor or ginbuno. Tapos ginhospital pag-aga COVID patay. Agin napatay COVID na ginsunog ang lawas, gin-cremate dayon kay hindi pwede pulawan. Yes. Or ginlubong rekta. Resulta ang napatay to sa buno hindi gin mahatagan hustisya. Yes. Why na utopsy? Kaya may COVID eh. Kung baga pa doon nadula na lang to daw gintabunan sa COVID. Hindi, why gid na utopsy? Kag why magamit sang mag-file ka case isa na sa ginagamit ang utopsy mo result. Autopsy kay sino man gusto tunto doktor mag-autopsy na nga may COVID. Tamo sila. Diba si Action Brian Kutsilyo to ginhalukan sa positibo sa COVID-19, no? Bakit lagi ni antis kinbuno yung tuplaan niya na Delikado, gina. Tapos pagbuno, abe, gawakal siya ng droplet siya lang, nagtupa to sa biktimahaw. Tapos nakita ka na Action Brian sa mga pelikula, wala nga antes sila mag-away, may mga singgit-singgit, pa nga dadaan ka sa butas ng karayom. Tumasabat ang isa nga, hindi ka nasisikata ng araw. Diba siguro pag-away nila, wala sang physical distancing? Amo gina. No, posible ginagawa akong red. Pero seriously, may kakatabo na subong mo. No? Dire man sa Pilipinas na ambot sa ibang nga pungsod kay dito sa ibang nga pungsod, way na ginasapak may si COVID o baga
ang tao na edukar na gid kung anong dapat ngayon. Yes. Health protocol Health protocol action red, no? So, sa aton gamay pa. Ining patimaan na nga naganubo ang numero sang COVID-19 diri sa Bacolod kag Negros sa Occidental. Hindi parang ligat to nga taglambot iya tag 265 mga na balaw. Yes. Daw bot kumusta na tos lagani ha? Duway naman batiya kung nagalalayo na kay duway man gi-report ang taga IO sa Bacolod kung kumusta na to sila. Basi, naman to sila guro. basi okay man sila Action Bray, Okay naman kay why naman gani. Why do kalinong naman lang sa Bacolod Action Red. Kinalauman taga nga mga lagkong ang mga mostly mga bukas naging 100% sa pila ka adlaw. Mayman ko na mo sila. And ang hospital nagapabilin nga ang mga pasyente sila lang kita susunod ng kwarto. Pag may upod lang sila. Nadula si Action Brian, but anyway, amo to ang pinakaulihing nga balita diri sa Bacolod kag bilog nga probinsya sang Negros Occidental. I-check na to kung makabalik pa okay, Action Brian? Yes, Action Red. Gamo na, nakalaw lang kita sa sa COVID-19. Kaya hindi ginaton nila mapaktan Action Red, no? Sila, matyagan ko tao ni. Hindi gali ni tao. Ikobyo ini, no? So, magpalibot sa Bacolod sa muna ito tawhay, ginman. Project naton karon na ibantay ng mga police stations. Na kumusta, kaya ginabantayan naton. Di kada naton yung subong mga mga dungol nagabaylit balas ng curfew. Curfew. Oo. So, amo man na kay mga away-away sa mga Bacolod di daw nagnubo gid ang rate ng kriminalidad. So, ay gud tama. Ay ang curfew nako gid bulig mo pagwa mo pa lang sa mga Douglas Jets. Madakdakpon ka na dahil nilagalaga o kalang bis na kung ay kasala binga dako kay nagwa ka sa malay mo. So, ito gid ang bulig. Itang sa wala curfew nga pagusto kayo lambiyong bilog gabi nagdik makatsamba nga may salakaon nga balay ti makasaka kagid kag makakawat na red, no? Yes, sir. Pag upula na basahan ding akon nga friendo nagreklamo sa Facebook nga sinulod ang ilang boarding house. Uy. So, apat yung cellphone na nadali sa mga kawatan kag 13,000 pesos to. Ba. Ang nadali. Kasubo man sina man. Oo. Na-check ko gani kung sa din dapit nga lugar daw boarding house niyo. Mao na mo lamo og ginigaliyo. In suma, total yung pa ding kwarta nga nakuha mo. Iya, daw dako-dako 13,000 pesos. Kag apat ka cellphone. Ba. Basta yung detalye niya. Action na red, no? Tama na, ang sitwasyon, halong-halong galing mga nag-bike black. Nga man. Inang sa mga dalanon subong, kadamo naging salakyan. Oo. Kung gista, maglabike na sa mga kilid highway, nagabinagusto ang mga salakyan daw ka butlay. Rito mo damo galing niyo, apat ka cellphone, kag wallet, kwarta nga 13,000. Adali lang. Check ko gini kung pilagin ba ang valor sini. Hindi maintindihan sulat niya. Pero akig-akig ko siya sa ginbutang nini. Hindi iba plus target maayo, no? So, may mga kawatan halalong action red. Ang mga balita sa patrol, Action Brian Morning Report. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Thank you so much, Action Brian Morden, sa pinakauling diri nga balita sa syudad sa Bacolod kag bilog nga Negros Occidental. Sa amo na mga kaksyon maghalong gid kita pirmi kung kita bi ang may ara pagkakadtuan bi nga lugar nga importante. O sa aton dira bi nga ginaubrahan Hindi tagid pagkalipatan nga trangkahan gid sang sigurado ang aton dira nga balay, ang aton dira mismo nga mga kabinet, no? Pag i-double check naman mga kaksyon, ang mga salaksakan, nag-charge ka mo dira sa cellphone nyo, tungod kigadali ka mo, nagabot yun lang cellphone nyo, pero ang charger wala pa. Ang malain pag isinakon, tamaan nyo ba kadali-dali, nalipatan yung agabuton ang plansa. Te pagbalik nyo sa balay nyo, ate, good luck,
Pagbalik nyo, abo ng balay nyo. Kaya ba't di ba kaaksyon na daw bumali bala, nagapalapit kita sa bulan sang Nobyembre. Ti pista minatay. Mahilig yung Pilipino kang maghalad no sa mga balinsyana, maghalad dira mga kaaksyon sang mga mapilit bala nga pagkaon sa aton mga nagtaliwan nga pinalangga sa kabuhi. Ti kung maghalad kita sa aton nagtaliwan nga pinalangga sa kabuhi, may kandila gina. Ba justa gintawgan ka to sa imo nga to padbalay nga may ara litson baboy. Ti ka paborito mo na. Nagwa kas balay nyo. Ti pag-abot mo to sa tupad balay mo, ginatsa pa lang, naghulat ka pa. Naubos na to upod ang kandila, hasta ginkaon sa kalayo sa kandila ang lamisa, kagdaglaptanan mo palayo lang. So gani, kung kamo dira magahalad sa inyong pinalangga sa kabuhi nga nagtaliwan, sining pista minatay, butang November 1, 2, or 3, or ano man kalawig dira mga kaaksyon, dumdumon tagid pirmi nga patsyon ang kandila kung wala naman nakita dira sa aton nga balay, or ibutang tabi sa mga bagay nga hindi masunog, sa mga salsalon bala nga daw pati pagkatapos yun na mailig lang ano. So amo na mga kaaksyon, dumdumon tagid pirmi ang safety. Nangin malipay mo itong pinalangga ta sa kabuhi dito sa piyak kalibutan, pero kita naman din nagahilibiyon sunog balay ta. Ginatabyaw man nato mga kaaksyon nagapamati subong nga aga Mr. and Mrs. Albert and Arnie Sanz sang Talisay. Thank you so much, Albert and Arnie Sanz dira sa may Talisay. Gapamatikid kada adlaw-adlaw sa Aksyon Radio Bacolod. Well mga ka-aksyon, this time magabunot na kita sa aton nga winner para sa aton nga SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Dapat sabton nyo sa insaktong pamangkot ha. Kung hindi nyo masabat sa insakto, ati makadtong premyo sa ka-JM, baala ka muda. Toad man, baala ka muda. Ikufi-kufi, hindi inamon nga duwa ya. Eh di, joke lang. Sorry na mga kaaksyon, nakita nyo dira sa itong Facebook Live. Ay, akadako-dako siya nga ito, nga baul, no? Kung butangan mo ini sa baw kanila, ga, ni. Guro, ang kaldero, hubas mo, no? Ang ginalinan kanila, ga. So, ari mga kaaksyon, ang aton nga winner. Okay, ara. Okay, so dito naton pagkatawgan taanay. Okay. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahulat. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdao. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Alright, this time, anunsyo na naton ang aton nga winner sa mga aga. Okay, so actually natawgan na naton, ano? Dapat sabto din sa pamangkot. Sang isakto. Good morning! Sino gana sila? Si? Hello, good morning! Sino gana sila? Doon na kulbaan sa stingog kaya. Good morning, ma'am! Action Radio? Yes! Correct! Action Radio. Grabe, balaan ka ba? Good morning, ma'am. Kamusta ka na sa mga aga? Wala niyo ba? Oh, ito yung nagapangapi ka na dira? Hello? Hello, ma'am. Batian mo ko. Nagapangapi ka na dira? Okay lang dira ang akon nga audio sa imo? Ang akon tingog? Okay man? Klaro? Oh, medyo lang. Medyo lang. Okay. Ang pamangkot ko subong, gwapo, balang kapungko subong sa programa. Di, joke. Basi mo naman, ang bagyo, bala mag-silo, dris sa Visayas, palayo lang, no? So anyway, ang pangalan taga ni ma'am, sino gani? Junilin? Jenilyn? Ang apelyido, ta ano gani, ma'am? Chavez? Chavez. Kilala mo ining si Josephine Samson? Si Josephine Samson. Oo, mama ko na sa... Mama mo na sa gali. Okay lang. Si mama mo, kamusta subong? Saya katulog pa to. Ako yung pamatuin ako na Diyo. Abaw! Grabe man ang bata.
Kung ang Ako nagsabat, na lang wala. kung ang nagsabat bata, tapos ang iloy gakatulog, kay ti, guro may basi da, lapyo si nanay, ati, basi, Kami balay. 50-50, gini 50-50, ginigwa siya ni. So, dira ka mo nag-star sa may Purok Sambag, Barangay Estefania. Correct? Wow. So anyway, ang pamangkot ko subong sa imo, Josefina, sinanay mo pwede mo mapukaw? Tulogid saya? Tulogid sa? Sige, ikaw na lang gid, Josefina. Adlaw-adlaw ka nagpamati sa Action Radio Bacolod, di ba? Correct? Isa lang yan. Okay. Burger, si, ano na tayo, si Ano? Burger, isa pa din si, Isa... ginabuso na, yun ang tapos. Okay. Siyempre. Oo. Wala pa ko nakapamangkot, nagsabat ka na, nag-una pang answer sa question, no? Kumbaga, Ako mula drama, sir. Correct. Guys, 5-4. oh. No, limango, pagkapunsak malaan. Kita di ako kapamati kung ugto kay... Oh. Tigaan ko mo. Pagkalaw na mati, makorek kanton. Okay, correct na. Galing kay sitwasyon ta subong. Wala pang pamangkot, pero may 21 nakasabat. Hindi ka man excited, no? Kung lagi diya, kumbaga pa daw na umol-umol ka lang kasabton. So, pamangkot ko subong sa imo, ha? So, correct naman to, Guro, because may na-mention ka naman nga sa isa sa mga anchorman diri sa Action Radio Bacolod, okay? Pero kabalo-kabala kung ano ang title sang programa subong nga aga nga ginapamatian mo, kag nagtawag subong sa imo nga aga? Action balita sa radyo. Action balita. Okay naman na. Aga? Yes, Action Balita sa Aga Sunday Aga. Edition. Yes, correct. Kag syempre, Yay! correct. Oh, grabe, nag-celebrate na siya. Wala pa wala pa ang pamangkot, may sabat na. Wala pang celebration, nag-celebrate na. Advance mag-isip. Okay. Thank you so much, Aliwata. Jeneline, ako gali si Action Red Salgado. Ang programa naton is Johnny Tango Rides Again. Okay? But your answer, correct to siya, di ba? So, wala problema. At least, makubo, isa lang ka ang kurman ginapangayo. Kung gitagaan mo, kuya, anom kabilog. No? Sobra pa gid ya. Kaday Action Boy Duran, kaday Action Fred Salanga, pati si Action Brian Borden. Dorel Gabato. Ano to, si Dorel Gabato? Why hindi nagabato si Dorel ya? Mapinalangao na siya. Sugit ka kay Dorel, daban mo lang. Bahala ka. Hala. Dorel, Action Dorel, ginaaway ka ni Jeneline, no? Abi taga, ibutangan ta porsyento ang iya nga premyo, be. Thank you so much, Saliwat. Jeneline, pabalo mo darang iloy mo nga nagkatulog pa, nga magpamati gid sa Action Radio Bacolod kada adlaw because madamo pa sa papremyo nga igahatag sa inyo, ano? Okay? Oo. Kami ni Lolo, kung sa'yo ka pamati, diya, sir? Si Lolo mo pamati pagid? Ano pagid? Oo. Ang piyak balay nga pamati man? Ang piyak bangga nga pamati man? Ano? Dahil sa pamati. Buhay sa pamati, malibwa ka lote. Isa ka balay, tatlo ka balay ka pamati, sir. Okay, isa ka lote, tatlo ka balay, pero Shin ka radyo, naka-Action Radio, tanan. Dua ka lote, tatlo ka balay ka pamati. Okay. Abi ko, isa ka lote, tatlo ka balay, tapos may Shin ka radyo, naka-Action Radio, tanan. Mudamo. Magamo sini 30 man guro dalunggan nyo kada isa, no. Thank you so much. Jack Balaan, sir. Yes, Jack Balaan, correct ina. Isa ina sa pinakasikat ng programa diri sa Action Radio Bacolod. Okay, ka dapat yung bantayan, ha, kada hapon. Oo. Alright. Ako ka pamati, sir, alauna, gid, mga alas 12, o kung ano, kay luto ko sila sa kabataan ko, pero kung tapos ako, sir, ka pamati, iya, sir, ya. Wow! Grabe nga pagpalangga, ho. Oo, eh. Sa ulado, yagid niya, plangga, yagid Action Radio Bacolod. Yes. Ay, namatay ako si Sir Rex Canton. Wow.
Okay na. Thank you so much, Jeneline. Okay, so anyway, magka-contact na lang kami sa iyo para sa iyong mga premyo, ha? Alright, thank you. So mo to... Sir, kapag ako dali, sir, dali lang. Oh, ano, grabe. May kulang. Ano? Ano? Ano nito sir nga? Sir, yan, liwama ako kung akon, sir. Ano? Liwama ako na akon. Okay. Si mama mo na lang. Okay. At lama lang. Oh, wala kaso. May porsyento. Balo mo si mama. Kundi bala tungod sa ako. Ay, kabra nagdaog, man. Oo. Sorry, ako nyo na lang. Internal nyo na lang na, okay? Guwap lang kami lolo ko yung pumatay. Sige, sir. Salamat din, sir. Thank you. Salamat, good. Advance Merry Christmas. Grabe. Nag-advance Merry Christmas na sa... Kanami sa caller ito, no? Wala pang pamangkot, pero may ara na 21 kasabat. Nangayo ko isa ka anchorman sa Action Radio Bacolod. Tagaan ako, pwede ka na mo damo. Pati si Dorel nagbato na tungod sa iya, no? Anyway, thank you so much sa atong die-hard listener diri sa Action Radio Bacolod. Thank you! Anyway, mga kaaksyon, bawa, doon na ubos ba ng aton nga tiyempo, ano? But anyway, mga kaaksyon, balikan tato bala ang natabo to sa may Mallorca, Spain. Ang isa ka lalaki ay dutayan lang kung tani mautod ang iya nga kargada. Maayo lang gida, siya ang nakaluwas. Ining natabo sa Espanya matapos ang isa ka lalaki ang nakapalagyo sa iyang nobya. May plano kung tani sila nga maglabing-labing. Uy. Galing kay ang iya nga nobya perti kasilosa. Tanan himuan sang istorya, tanan nga maistorya sang iya nga nobyo nga babae, may lain na dayon nga meaning na dapat may trust pagsalig sa imo dira ka relasyon, no? Ginimbitar sini ang iyang nobyo nga makipaglabing-labing sa parking area sa Alcuda dito sa Espanya. Pero suno sa pulisya, ang ila kuno relasyon was informal. Di ba siguro gin pasalig lang kung may ara sang mangin kita na siguro, ano? Masiguro gin paasay ning babae. Nagsilos, no? Do wala bala kuno label ang ilang relasyon do amo na bala nagwa. Ako hindi nga sa mga aligasyon na ginahatag sa pulisya. Tungod sa pagdepensa sang iya nga chicken hotdog, napilasan sini ang iya nga ulo sang ikadua o 2 ka beses nga napilasan. Kag iniman ang gintahi sa ospital. Ang babae ginkilala bilang si Colombian. Basta taga Colombian eh. Apisar sang depensa, napilasan sa gihapon ang iya nga chicken hotdog. At isang pinamangkot sa mga pulis, ti kamusta ka? Ginikap ko no pa, balas nga lalaki, agay. Tinapilasan ang chicken hotdog niya. So, bisan pa ang babae na-aresto, siya gihapon ang nakapiyansa. Pero ginahambalan sa sang lalaki nga hindi, sa mga pulis nga hindi na pagliwaton kung ano ang iya ginhimo kay bad ina. Bad gid man, di ba? Okay lang nga mapiang ka basta maprotektahan lang ang chicken hotdog, no? Kay man mga kakson, pag ina mautod, baw, why naging pulos ang kabuhi, tanong baw, kasakitod ba? Prangka kastorya, ha? Wala na, kag hindi na maging makulay ang aton nga buhay. Gitanaw na lang kita, ahay, tanim may amo ko sinagapon ba? Mga ka-action, madamo ka salamat sa inyong pagbabati sa itong programa. Johnny Tango rides again with Action Red Salgado. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio! Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio!